Radio. Aksyon Radio! Manila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 22 na bulan sa Mayo tuig 2020. Anano naman ang mga balita ka mga isyo para karon nga adlaw. Daw palaban-laban, daw maaprubahan gid na. Kung ano ang mangindesisyon sa kadaman sa mga lokal, probinsyal, subong naglabot na sa nasyonal. Ining isyo kung bala buksan ng klase Agosto 24. Kag subong man sa mga pribado naton nga mga bulutuan nga nagaalungay gid nga kung mahimo mas temprano buksan ang ila sini nga bulutuan nga maayo yagawa ang mga manunudlo sa gobyerno kay sige padayon ang sweldo. Ang pilaya ka mga bulutuan pribado, ang ibang nga daw nagsira na kuno, daw hindi na magbukas kay manti, wala na ipalulos mo. May ara ya mga pribado ya, nga mga bulutuan, nga mga manunudlo, wala sweldo, no work, no pay. Kag subong man, ang iban nga mga dalagko nga mga pribado nga bulutuan, dahil hindi kabayad sang loan nila, ginpakaayo ang mga bulutuan, tanan nga pasilidad, ginbago, disgrasya. Wala ginapaabot, inatake kita sang COVID-19. Nga among rason, nga ginpaisol ang enrollment. Karon niya, Agosto 24, ang gintalana sang Departamento sang Edukasyon. Karon, may matunog yung nga panawagan sa lokal naton, probinsyal kag nasyonal, nga ipaiway anay. Nga kon mahimo, hindi gid anay pagbuksan ang klase. Nga i-postpone gid ini alin sa preschool pakadto sa kolehiyo. Tob-tob nga wala pa madiskubrihan ang vaccine o kung bulong sining COVID-19. Nagfile sang resolution number 876 si Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. Nagapanawagan sa mga ahensya sa edukasyon, Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, kag subuman ang tanan-tanan nga mga ahensya may angot sa edukasyon. Upod na dire ang Department of Education, Commission on Higher Education, Technical Education, and Skills Development Authority. Ano ang panawagan? Nga hindi ginanay pagbuksan ang klase. Daw laban, daw matuman gid ini. Kay hindi lang nasyonal, lokal, probinsyal, halos tanan, pati na mga ginikanan, nagapangabay nga kung may mo, hindi gid pagbuksan ng klase, hindi gid ipabalik ang mga estudyante, mintras tanto nga ara pang pamahog sa COVID-19, mintras tanto nga wala sa bulong o kung baksin, sining makamamatay nga kagaw. Kung pamangkuton ta mga ginikanan, laban siguro 90% sa pananaw ko. Ang kabataan niya, wala question. Labi na gid sa mga elementarya, high school kag iban pa. Laban man nag-enjoy man nga hindi pa magbukas ang klase. Ang iban niya nga ginikanan, nanugunan man sa edukasyon, sa ila kabataan. Pero nanugon ikaw, ang edukasyon niya pwede mapadayon sa masunod nga tuig. Pero kung disgrasya, wala man nato niya pangayo, tapikan ang bata mo sa COVID-19, ano yung batyagon mo? Isa pa, ang salabton sinong manabat sini?
Wala man naton nga pangayo, pananglitan, ibalik ng klase, buksan ta sa Agosto 24, mapanong ang kabataan, mapunggan mo na. Halin sa preschool, elementary kag high school, nga maghagad hinuding-huding na. Ti karon ko lumaplang balatian, kag may matapikan nga balatian nga estudyante na karon. Sino manabat sini? Matinudloanay kita? Mabinasulay kita? So, sa pananaw ko, daw laban-laban, nga mapaiway gid anay ang pagbukas sa klase. Sa nasiling ko na, ang edukasyon pwede naton mapadayon sa masunod nga tuig. Ipangamuyo ta lang nga may matukiban nga baksin o kon bulong sa COVID-19. Ang edukasyon pwede mapaiway. Pero kung magtapik ang balatian, wala man naton ginapangamuyo sa kabataan, sa nasiling ko na, sino ang manabat? Kagapati ko yung ginikanan, mitras tanto nga may COVID-19, hindi gin magpasugot nga pagkantuon ang ila kabataan sa tagsa-tagsa kabulutuan. Preschool ka man, elementary ka man, high school ka man, hasta kolehiyo. So, stipot lang anay kita, mga muyo kita tanan, mauntat ining kagaw, pagkatapos mapapas ining kagaw, matapos nga mag-ugdaw ang COVID-19, balik eskwela kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadap yan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagsuporta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Ini ang palayag sang departamento sang ikayong lawas. Ining second wave la. Ginadebatihan ini. Kay gapanindugan nga ang Pilipinas ara pa sa first wave sa COVID-19 pandemic. Amuning palayag kaginatag sang Malacañang. Baliskad ini sa deklarasyon sang tiglikom sang ikayong lawas nga ang Pilipinas ara na sa second wave. Daw ginakulbaan man kita sini. Lain-lain nga statement ang nagagwa. Kung pamatian ta kahapon, si presidential spokesman Harry Roque, siling niya, ang palayag ni Health Secretary Francisco Duque III, niya daw may lain lang nga opinion. Namuning palayag mo ni Francisco Duque sa tong hearing sa kamara niya, second wave na. Tigaling, baliskad iniya sang Malacañang. Nya hindi second wave, first wave pa lang kita. Kay siling ni Presidente Rodrigo Duterte nga maghimo kita sa tanan nga tikang para nga malikawan ang second wave. Amo ini ang palayag sa press briefing kahapon ni Roque nakibot gani kita. Lingko ano ini? Daw lain-lain ang tindugaw ngayo pasensya bangod sang pagkaalarma sang pumuluyo. Kang lain-lain ang tindog sang Malacañang, kag kay Duque, ang pamangkot sang pumuluyo, sinong patihan ta? Si Duque? Si Duque tiglikom sang ikayong lawas. Nagsiling siya nga ang first wave sang pandemic sa tungbulan sa Enero, ang ginabuot niya silingon, ang 3 ka bag-o o kon ang daan nga kaso sang COVID-19 sa pungsod. Atong pag-abot sang 3 ka mga insekto nga pasyente alin sa Wuhan City, China, nga nagdala sang coronavirus. Hindi ito ang first wave ba to siya? Di karon, siling ni Duque, gapakadto na kita sa second wave. Aba, disgrasya kapon, siling sang Malacañang, opinion niya lang na, first wave ba lang kita? Daw libog ulotas ni. Lain-lain ang interpretasyon, ang pagpalayag sining COVID-19, yun ang patihan tas ni. Ang tiglikom sang ikayong lawas, o kon ang abogado sa Malacañang, kag si Presidente Rodrigo Duterte. Lain-lain ang interpretasyon. Pero, delikado ini. Kay kung magsiling kita first wave, ano abi kung mapamatud-an nga si Duque kumpirmado nga second wave kita, nga hindi kita makapreparar. Amo ini siling natom lain-lain ang tindog sang pila naton ka mga ahensya sang gobyerno. Abi kamo, din mas patihan ta ang tiglikom sang ikayong lawas nga si Duque, o kon uloanggid ngalan nga si Roque, nga nagpalayag ang spokesman sa Malacañang, pagi sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Pananglitan nga sumala naman si Duques ne? Arang kadahon naman siya, maginapaling na daan. Tariho, may kontrobersyal naman. First wave o kon second wave? Sinong patihan naton? Aber, klaruhan nyo. Hindi nyo paglahog-lahog hindi paghatag ulo opinion, kay kabuhi sang tao dire ang nakataya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang
sabon kag tubig o kung alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC, Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin, at Easy Rock. Tayo sila, second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Kontak mo sa ila cell number 0922-294-6862 or 0905-438-9450. May mga satellite sila nga opisina. May Facebook sila, Pedelep Lending Corporation. May ara mga satellite nga opisina sa Corner Yungki, Dalangoria, La Carlota City. Contact sa cell number 0908-447-1495 kag dira sa Dalan Mabini, Sonpordas, Talisay City. O kung kontak kamo sa cell number 0947-605-5543. Di na mag-atrasar kung mag-apply ka, kag mag-loan ka, now na. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:55 na. Ha, siling ni Gobernador Bong Lacson, niya likawan tanay pamulitika, tutukan tanay ang COVID-19. Ano man nga disgrasya nga lumaptang balita, nga may plano si Vice Gobernador Jeffrey Ferrer sa iluhon ang iya registration sa Bacolod. Di kung sa iluhon, kung may tuyo, pero perting pamiripi sang Vice Gobernador
nya ini nga balita ginapalapta lang ini sa mga tao nga daw disgustado bla. Bangod sang guro nakita nila kulang kooperasyon sa Bacolod kag Negros Occidental angot sa COVID-19 crisis. Ang punto dire ang dapat respetuhanay mo na kung panahon na ang politika balanta na pagkatapos ng COVID-19. Ang respetasyon unahon ta. Kay kinanglan kung ano yung pulisa sa isa ka banwa kag isa ka syudad. Ehemplo, may pulisa ang Bacolod ya, na hindi mauyunan sa pila ka banwa kag syudad sa probinsya. Respetuhon nyo iyan niya pulisa, iyan niya nga pagsulundan sa syudad sa Bacolod. Himo lang kamo daya sa inyo pagsulundan kay respetuhon man ina sa syudad sa Bacolod, hindi bala magpangilabot. Kung ano yang mga ginapatuman nga ordinansa sa isa ka syudad kag banwa, respetuhon naton. Himo kamo yay, may ma-question nyo lang wisdom ya sang nagapadalagan sa banwa kag syudad, labi Bacolod, labi, ti imo ya arangkadahon kay di kay konforme sa mga ginapapanaog nga mga ordinansa kag pulisa sa Bacolod. Medyo pulupitkon mo ya. Hindi kaya kasao. Ti daw hindi naman na mayo. Himo ay kamo sa inyo pulisa. Kay hindi man napagilabtan sang syudad sa Bacolod. So nagtuhaw mo lang ini kay bangod hilabtanay bla. May ara makabuda nga problema, hindi kamo gani kasangkol sa problema nyo sa probinsya, intahan nyo pang problema sa Bacolod. Ang tinaga nga mayo dira, nga para magtaway kag wala gamo, respetuhanay. Hindi kamo maghilabot sa mga pulisa sang syudad, kay may ara makabulaya, ginatalakay, himuan ninyo para maayo sa probinsya, kag hindi kamo manghilabot sa iban nga banwa kag syudad, para mataway. Kung gusto nyo pamulitika, hulatang gusto nga tion. Kung gusto ka mo magdalagan sa lunga pistos Bacolod, pag gusto ka mo, inyo ina kinimatarong, pero hindi subong. Kay may dako pa kita nga problema nga gilatubang ang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod yun kag Negros anon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upon kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,